Sa Good Vibes, Negrense violinist nga gikan sa Escalante City magakompete sa WCOPA 2026. Siya lang ang nagmato-mato tuon mag-violin kag subong makompete na siya sa international stage. Si LJ Kevin Libunaw sa Barangay Hunob-Hunob, Escalante City, Negros Occidental, ang nagaisahanon nga pambato sang Pilipinas nga taga Negros para sa World Championship of Performing Arts o kun WCOPA sa Las Vegas sa buwas July 14. Sang July 6, ginpatigay ng Blue Jacket Ceremony o kun ang send-off ceremony para sa mga tiglawas sang Pilipinas. Na-cancel pang iyang flight bangod sa bagyo kay may layover pa siya kuntani sa Taiwan. Pero wala sang makapugong kay LJ nga ipursige ang iyang handom nga makaperform sa international stage. Subong nga Lunes ang gabi ang iyang flight pa Las Vegas ang venue sang competition. Masobra sa 100 ang nag-audition sa WCOPA sa Negros kag si LJ na lang ang nagaisahanon nga nabilin nga taga Negros nga maga-compete. Magastos man kuno abi kay personal ang gasto para maka-compete. 2013 sa nagmato-mato lang siya tuon mag-violin. Tubtub na isa sa mga in-demand nga violinist para sa wedding sa Negros. Nag-audition siya sa WCOPA kag nagasulod halin sa provincial qualifiers tubtub sa national. Nakaupod pa si LJ sa series ang Philippine adaptation sang It's Okay Not to Be Okay bilang violinist man. Ginpursige niya nga makakompete para ma-prove sa iya kaugalingon nga may sarang siya. Malabot pinaagi sa iya nga talent. Ang WCOPA ang ginbansagan nga Official Talent Olympics. Gikan pa sa 70 ka mga pungsod ang nagapasakop diri.